Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Piri lang sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Wednesday, mga kaaksyon, Hunyo 29, tuig 2022. Kung balikan ang kasaysayan sa aton mga pungsod Pilipinas, kabalobra ka mo mga kaaksyon nga sa atong June 29, 1626. Nag-abot diri sa pungsod Pilipinas, partikularmente na sa Metro Manila, ining ginakabing mga kaaksyon nga Governor General sang Pilipinas nga si Juan Niño de Tabora. Ano ba lang pinasahi nga gindala diri ni Juan Niño de Tabora nga isa ka Spanish general kag colonial official mga kaaksyon nga nag-abot diri sa Manila. Si Tabora ang nagdala sang bantog nga wooden statue sang Birhen Maria nga kilala sa karon sa tawagan Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje o kanang Our Lady of Peace and Good Voyage. Action Reports, Afternoon Edition. Ini mga kaaksyon nga Our Lady of Peace and Good Voyage ang nahamtang karon sa Antipolo Church. Ang ginapon nga Governor kag Captain General sa Pilipinas kag Presidente man sang Royal Audience of Manila nga si Tabora mga kaaksyon na nagalin sa New Spain o kung mas kilala karon sa tuwag nga Mexico. Nadulong diri sa Pilipinas mga kaaksyon. Kag iya diri ginupod amo ning Virgin Mary. Ginapahayag mga kaaksyon nga ining Birheng Maria nga dala ni Tabora mismo ang nakatag sang proteksyon sa sakayan nga ginsakyan sini mga Espanyol padulong diri sa Manila. Batok mga kaaksyon sa tuman kabaskog nga bagyo nga igla na sugatan samtang nagalayag sila sa kadagatan. Makom no 3 kabulan, 3 months sila yang nagabiyahe mga kaaksyon padulong lamang diri sa pungsod Pilipinas. Tubtob nga nakalabot diri sila, damo man sa mga inagyan nila nga mga kalamidad samtang yara sila sa tunga sang kadagatan. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Piri lang sa Aksyon Radyo. Ining statue mga kaaksyon ang patron sang Manila Acapulco Galleons. Pero makakson si Tabora ang termino siniya ang nagtapos matapos man nga nagtaliwan sa tong Hulyo 22, 1632. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Piri lang sa Aksyon Radyo. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinala. Nano bala mga mga balita nga dapat ninyo bantayan driman sa atong pagpangalagad, driman sa atong matutuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Duha pa tayo mga kaaksyon, isa kritikal. Ining kondisyon bangod sa aksidente nga nagluntad sa Banwa sang Hinubaan. Ay driver sang motorsiklo ginpayag mga kaaksyon nga mahimo bala wala makontrol ang manobela
Bangod sang madanlog naman nga dalanon. Action Reports Afternoon Edition. Sa ito naman nga headline number 2. Ambulance kag trakturahon nagabungguanay sa banwasang Tuboso. Ulos ang ambulance gupi. Mga sakay nakaangkon sang pilasa. Ibalo naton karon ni detalye sa mga kaakson po naman sa aton out of town correspondent Akson Nelson Pateño live sa banwasang Tuboso. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 3, isa kaanay rebelde nga nagapatubang sang sampaw-sampaw nga kaso. Kaangay isang murder mga kaakson kapag upod sang eksplosibo, nakapalagyo ini matapos mamutikan nga pulis ang nagapadulong sa iya nga ginatiniran. Daw kaangay lang sang isa makaakson ka pelikula kay nagtiniruhay pa kag ang subject naglumpat sa sapa kag wala na makita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 5. Headline number 4 kita anay Gileo, Lieutenant Colonel Rocky Desar sang Escalante PNP ginsaylo na sa Police Regional Office 3. Ang iga-designar nga hepe ginabantayan naton kung sino kumo makaakson wala pa matubmod ini sang taga-pamunuan sang NOCPO. Action Reports Afternoon Edition. Kaso nga theft, headline number 5. Batok sa kabatan nga natiruhan sang gwardiya kagabi sa Dalan Lacson, Barangay 39 Surad sang Bacolod mga kaakson. Ginpasaka na sining nga gabi o sining nga hapon sang station number 1. Ang natiruhan to na mga kaakson sa security guard matapos niya gintuyo nga kawatan ang driver o kung ang dalasang driver nga dira sa sulod sang isa ka van nga nagaparada sa kilid sang dalan. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 6. Yang balita gikan sa Bacolod City Government Center kadulong ni Action Dale Salazar, Vice Mayor Familiaran, nagpasalamat to sa kontribusyon sa mga konsihal sa idalom sang 10th Council. Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga headline number 7. Sa balita gikan sa Kapitulo Provincial, Governor Lacson dako ang pagsalig nga matagan pagtamod ang ginaduso nga proyekto para sa Negros sang masunod nga administrasyon. Kag sa ito naman nga mga balita nasyonal. Action Reports Afternoon Edition. Listahan sa ginalagar agri-smugglers kag protectors ginpasa na sa Ombudsman. Malapit 30,000 ginapaabot mga kaakson ng mga tambong sa Marcos inauguration. Department of Health ginakabig nga COVID-19 ang COVID-19 vaccine wastage sulod pa sa acceptable limit. Kag si karon Solicitor General Kalida magaserbe mga kaakson bilang Commission on Audit Chairman sa idalom sang Marcos Administration. 123 katuig ang nakalikan. Magapanumpa ang ika-17 nga presidente sang Republika sang Pilipinas. Ladies and gentlemen of the 18th Congress, Ferdinand Romualdez Marcos Jr., the duly elected President of the Republic of the Philippines. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bantayan ang kabugusan nga sitwasyon sa inaugurasyon na dari lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5 ang takna sa hapon. Mayang hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalaga din ng Action Reports Afternoon Edition.
Merkules kita ang presentation, Hunyo 29, tuwag 2022. Subang hapon liwat naman kita, mga dulong sa inyo sa pinakamadalag ko, mga bago ng mga balita nga natipon sa atong mga Aksyon Unit Reporters. Aton Aksyon Patrol Reporter dupod naton sining hapon, si Aksyon Zil Minardo. Back to back naman siya piloto sa Patrol Aksyon Papang Nixon Tahom. Padayon man ang atong pagbantay sa pinakauling nga mga balita nasyonal, balita international, breaking news kag flash report. Opod nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor Lisay. Dili man sa atong studio A sa atong Master Controls technical side. Opod nato ng puwersa ni Aksyon Henry Espolgar kag Aksyon JM Baikina. Sa kinaanda na ko naman ng inyong alagad sa kahanginan, tuptaw kita alas 6 ang takna subunggid lamang nga gabi. Ako naman si Aksyon John Diaz Kagliwat. Welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radio. Mayang hapon, kumusta nga tumatag pramatiya? Dari sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. May mga mensahe ka mga ruyag ipadala, hindi ka mo magkalipat text lang sa ito naman nga text hotline 0963-757-0874. Suliton ko aton text hotline 0963-750-0874. Or pwede man kamo lantaw kag magkomentar pinagi naman sa atong live streaming damo na nagadi naguso ho. I-comment lang drama ka aksyon may luyag ka mo ipatamyaw. Ipa-aksyon hindi gid magkalipat. Pwede gid diri sa gyapon sa atong live streaming mga ka-aksyon. Pwede ka madala ang inyong mga mensahe. Ato ni napagabasahon dugay-dugay. For the meantime, hindi na kita maguyang pasang aton nga tiyempo. Ibalo naton makakson ang pinagkaling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod sa bunggid lamang hapon. Pati ko do may girespondihan na naman ang aton nga patrol. Nga isa na naman makakson ka vehicular accident. Tapos ang report sa aton patrol, bantay-bantay man kamo. Kay aton pagaybaloon ang detalye sang isa man ka aksidente nga nagluntadya. Dito naman sa sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. And may ara pagid sa norte makakson, may aksidente man subong hapon. Sige, check nato ng aton nga patrol 2. Baro naton ang detalye makakson upod kay Aksyon Zil Minardo sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, may ngapon. Aksyon dyan, maayong hapon. Good afternoon. Oo. Nami ang panahon galing kay do ka paang kay na. Oo, hindi na yung bugna. Paang naman. Paang naman. Tumaslik na tanay, oh. Di ka mo subong area how? Ari na sa may bago. Bago area na ka mo. Bago na, Oo. Bakit ang reaction dyan ng dalanon? Dito sa may syudad sa Bago, si Hawan na Yahawan, no? Unlike dito sa may syudad sa Bacolod, pagalinda, grabe ang traffic. Especially sa may barangay Simbang. Grabe ang, ang sarakyan na madamo. Ang lakas ng traffic ko, hinay-hinay, kasama. Okay. So, na pilahan mo kami to minuto. Aksyon Zil, na obserbaran mo dira sa sumag bala. Medyo ga feedback Aksyon Zil, siguro pa hinay-hinayan talaga monitor na kay Papangda. Kayo doon nag-feedback no? Anyway, dira bala sa may sumag Aksyon Zil, gina-allow gyapon ang U-turn paglabo tubang barangay hall or wala na gina-allow sa mga traffic enforcers? Wala, action dyan, wala gina-allowed. Kay, madelikado, dira, no? Kay may pedestrian, lane na da mo, so hindi dapat yung mag-U-turn na dira action dyan. So, may baral na da, pero siguro yung action dyan, ang baral, dira sa may atubang yun sa barangay hall, action dyan. At least mayo kay before Aksyon Zil, pero gusto na sila yan, malibot lang na sila kung gusto nila magbalik pa merkado. Dati, supposedly, hindi naman to allowed kay una bes, naga-create na sang traffic dry. So, mayo subong kay at least gina-regulate na ginadaan nila Aksyon Zil. Pero mga dalagko nga sa lakyan, may nagasulod subong, mga heavy trucks o kung ara gyapon gina-control sa sumag, uluunan sa sumag dampe. May nagasulod nga dagko nga sa lakyan action dyan, no? Dili sa may, Okay. nagasulod, na nakitaan kami galing nasundan kami nga mga agwa sulod naman action dyan, no? Dara sa may barangay Sumagya, ini ang mga salakyan nga mga madaragko, wing van, no? Ang nagalabay-labay, mandara sa nga hapon. Okay. No? Pero, si Draya, mayo man action dyan, nga systematic na
bitaw ang mga traffic enforcer man hindi para malikaw man sa disgrasya kay di kadamo dira daan no, sa mga sidewalk o vendor man nga makita naton dira sa may barangay Sumaan may action dyan. Diriya sa may pakadto so reaction dyan dinami man ang tiyempo kung makita naton niya daw wala sa gisa sana gyud subong. Oo. Pero diriya sa may syudad sa Bacolod higila daw medyo gagalom-galom na dira pagdahali namon pero paang ang temperatura no sa both the resort ug sa may norte man nga bahin action dyan no kaga dito sang pagapakadto namon sa may barangay Villamonte bala sa may traffic light dira bala action dyan magpaliko ka na pa NGC sa may fast food ayon daw galuilo nagyan daw ang kurente ni bala mga cable wires no perminaton sini makitaan pero diri daw grabe na gito ka nubo sini no apil na lang ka inches kung may mga wing van makalabay dara baw ang may posibilidad nga mabungguan naman o kung na masabit no dako naman ning problema pero wala na balaan to kung yan naka telco o kung na kay sino na dayang wirings no kung na cable niya ang nagalapta o kung nagaluy pa ya action dyan. So, kamusta tong circumferential road action zil kay as far as I know may mga areas dira sa sa circumferential road nga ang kable sang kuryente dumalabot na sa mga lagkop lang sa lakyan? Yes, amo man sa gyapon action dyan no kung ikumparar ta man sa syudad sa Bacolod wala sang kinalain. Kaya amo man ang ilang proseso sulit-sulit naman higtan ni nila kung magasudo ulan hangin action dyan bugat man nga daan ang kable sining sa mga kuryente no kaga telco ang posibilidad na action dyan no kung ang matabo na maluwat isa matunton man gyapon o kung na maluloy tiliwat naman higtan naman pagkatason loy naman no? So dapat ngitaan na gid nila sang na lang solusyon no nga kung paano gid nila ni nga hindi na makapanghalit man sa iban no nga mga pumuluyo dira sa maya syudad sa Bacolod action dyan. Gani man. Hopefully basic pa man lang we all know subong adlaw isa na lang katulog pagkabuwas mga kaaksyon bolos ng bagong administrasyon diri sa Bacolod and based on their own promises kayo na nila mga cable wire hopefully ang traffic systems Bacolod meron sang pagbago pag-improve abe kay tani ini nga mga problema naton nga nakitaan permable nga ang traffic do hindi magwanta kon kaisa bisan circumferential road amo na nakalapad sa dalan ang traffic hindi magwanta ti ambal sang kalabanan tuod gid man nga kung namo na sitwasyon bot silingon diri sa Bacolod highly urbanized kita damo sila ka nagasunod diri pero kung may mga sistema kay siguro kita mapatuman bla base pa man lang mayara sang pagbag-o kag improvement sa lakat sang trapiko diri sa Bacolod Action Zone. Correct action dyan, no? So, amo na ang bantayan naton, no? Kung matabo gina ang mga ginapang promisa, no? Biskan hindi man na tanan-tanan gid action dyan, no? At least bala makitaan nga may pagbago ang syudad sang Bacolod man action dyan. Yes. So, ari na kita sa proper gid sinisang bagong city, no? Action sila, timbre lang karon kung ara na kamo karon sa area kay para at least mabalbal ta diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Yes, okay. So, action dyan, no? Diri sa may syudad sang Bago, no? Makita natin, diri sa may merkado, ginililaw, no? Normal man niya ang trapiko. Kagang mga damo, diyo, mga baligyaan, no? Araban sa higad, ni, kagining mga tricycle driver, man sa ilang mga parkingan, no? Gabaka-baka man sang biyahe, pero may mga pipila ka areas, diri sa may syudad man sang Bago, no? Medyo matraffic man, no? Especially diri ang kung ara ka na bala sa may intersection gini pagwaguwing to may south naman action dyan no sa left side sini na medyo matraffic niya ang ila diri so lapit na sa Taytay action dyan. Okay. So action dyan no i-update na lang karon kung ara na kita sa area so far action dyan no tawhay pa man ka ang sitwasyon no halin na dira sa may syudad sa Bacolod going adriya sa sur nga bahin action dyan observation report gikan sa patrol inisi action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod aksyon radio Action Reports Afternoon Edition. Action Radio. Salamat sa observation report sa ato naman nga Patrol 2 sa ato yung Crossing Patrol pod kay Action Zil Minado back to back kay Action Papang Nixon Tahom ang ang pinakauli nilang obserbasyon mga kaaksyon sa lakat sang trapiko diri sa Bacolod perting traffic ko na pon ilabi na dira sa area sang Sumag pa southern portion sang Bacolod grabe kabugat mga kaaksyon sang trapiko dira maya lang subong kay ti wala ginaalaw ining pag U-turn bla sa mga salakyan no pagliko nila mga kaaksyon
kadto dira balik ka sa tubang sa barangay hall kung kaisa iban dira gid man naga-shortcut mong para mabalik diri sa merkado. Galing kay dito sa kalapit maka-action sa intersection point. Amo nang iban ginambal ilang dumilian tani no ang paglibot dira ug kung gulpi nga ano tawag sa iba na biglang liko no. Kay kung magamo sila matabo ga-congest ang salakyan no nagabugat ang lakat sa trapiko sa amo mismong lugar. Action Radio Philippine Standard Time na 5:11 na. Gina-check naton mga ka-aksyon ang linya sa aton hepe no dikto sa Hinubaan PNP. Balo naton ining detalye mga ka-aksyon sa nagluntad nga aksidente sinigidamang nga hapon o kon kagabi no dikto sa area sang Purok 15 Barangay Asya sa Banwasang Hinubaan. Joining us diri sa aton nga pagpangalagad sining hapon, we're very much glad nga nakaupan naton si Police Major John Ganzon sang Hinubaan PNP. Ibalo naton ni detalye sa niyo aksidente mga ka-aksyon. Sir, good afternoon si Action John Diaz, Action Radio. Yes, good afternoon, Action Jan. Good afternoon sa listeners ang inyong programa, sir. Yes, sir. Ano ni sir ang natabo diri sa area sang Purok 15 sa Barangay Asya dira sa Hinubaan, sir? Bali, sir, nakabatong yung may report, sir. Mga pasado, mga alas 11 ng gabi. Kung sabihin may na-aksidente to, self-accident mo lang to sa natabo. Bali, ang tatlo ka tao nagkakasanay. So, bali, ang may duwa ni ka minor, ang driver, tani minor man. Tapos, ang may duwa sa back rider. Okay. So, bali sa initial investigasyon na tabo to during sa pagka-aksidente, bali ang tatlo ang kasanay ni sila. So, ang sa may samot sa mga address bla sa insidente ta, may taytay na da, sir. So, siguro, bangod sa road condition ta kagabi medyo slippery nag-ulan sang temprano tapos sikas hasta magtugawon kag plus pagid nga base hindi naman ma-confirm nga pero sa amo sito nga oras sa base bla may daging kagtuan pa sila sa amo sito nga gabi so na accidental ning gutter ng isang taytay bali na igo sang guma sang motor. Okay. So hindi na na-control sang driver. So pag kwanto nag-impact to sa may railings, ang duwa ka angkas siya tabog. So on the spot to patay to ang duwa ka backrider niya tapos siya as of now inaulat ko pa man kung anong update sang medical bulletin niya kay nadala po to sa ospital ang driver. Buot silingon, sir. Ining tatlo, sir, gang kasanay sa isa lang ka motorsiklo. Yes, sir. Tapos, sir, diin sila makadto? May kaduan sila or papauli sila nga tatlo? So, bali sa address ni sir, ang ilan ni address Barangay Pook. Pero dito sila natabo sa Barangay Asya. So possibly may kagtuan sila guro to sa Asya. Kay layo naman yun sa ilang ang mga address, sir. Okay. So hindi sila gali papauli, sir. Pero may ginalinan sila kuno, sir. Kay initial report nga nabato naton do yara sila sa impluwensya sang makaulubog nga ilim nun, sir? Possible man na, sir, nga may ginalinan sila nga nakainom sila so basi may kagtuan pagid sila. Okay. So amo na ang masubo gid nga nabaton ang balita unsa din duwa gini ang dispatch so tapos ang isa atupot sa ospital Subo tapos ang duwa ni minor ang driver ni minor kag isa ka back rider so ang isa lang ning 18. Basko guro, sir, sang impact ay no kaya makon mo dead on the spot ang duwa ka mga angkas ya, sir? Yes, sir. Kagamo na, sir, ang during sa mga muna nga instansya kisa lalo na mga hobinis tapos wala pag wear sang proper headgear like sang safety gear kag helmet
Tapos sa amo sinila nga mga pangidaron. So hindi ta na malikaw ang isang joyride wala nga tawag. So base sa impacto sa skid mark sa mga debris ito, makita tagid nga na-impact ini sila mayo-mayo kaya nagtabog na yung duha ka back rider mo. Kaya yung driver gaungot man sa motor ito sa mangito sa may cemented nga railing sa taytay. Amo gid ang problema kung wala ka gasok-sok tod gid sir sa mga safety gear mo. Tiyang pilaso nila sir, ano na ang cons ang duwato ka back rider nga dead on the spot gid sila? Mga gas sir. Oo. Tapos hindi naman ito ma-determine gid. Way pa mo kinawyatan nga medical report. So possibly sir, mga bone fracture guro lalo na sa parts ng ulo. Kag sa iba nga lawas kiti lumabog ni sila, so ang possibility ang impact ba sang lawas nila sa semento. Tapos ang driver nakapiparar juta yung driver kasi siyempre siyang gauyat sa manubila. So hindi direct na impact man siya, pero may nauna ang motor bunggo. Pero sa duwa to kabak rider yung nag-dive gito. So medyo serious to. So basta may mga internal bleeding siguro. Possible. Sir, dira ang area, ano man, Dulom? Hindi man na si sir, bali simentado man na, wala man na problema sa dalan da. So base dasig-dasig lang gid siguro sir ang speed sir nga hindi na kaya i-maneuver sang driver sir. Sir, ako sa amo sino yung mga cases. So anyway, mangkutong ka na sir, diin gali naggindala sa nga ospital ining isa ka ang driver sir? Kay bali sa initial mundi nga ako nadala ni diri lang sa una sa sa local hospital di. So gagina refer to, so ipapalap naman naman kung din refer sa Bacolod hospital. So kung if I'm right sir, ining isa ka back rider mo ni si Romel Traya, no, 18 years old. Sir. Tapos, ang duwa sir minor ang duwa sir. 17 years old sila ang duwa sir, no? Ang driver kagang isa ka back rider. Amo nitag 17 years old. Sir, finally, yes, anong imong request, reminder, ayo sa mga sa publiko, labi ng mga minor pa ni sir involved sa aksidente dra sir sa inyong area? Sir, ang appealing talaga sir, una sir, lalo na sa driver nga minor niya sir. So ang lantaon tagida sir, i-appeal ta sa mga ginikanan, hindi nila pagpabayaan nga mag-drive ang ilang mga kabataan, lalo na minor. Kasi syempre wala pa na lisensya. Kag ang experience sa driving. So lalo na kung sino nga natabo ang aksidente ni. So hindi taman ni way man tani sang basulon way taman ni na kung nabantayan na lang masyado ang kabataan tabla. Hindi mag drive lalo na sa amon nga kung ang gabi natabo. So amo na ginapilata. So kung hindi magid malikawan ng minor lalo na 17 nga mag-drive agad. So tani with discretion sang ginikanan. May may accompanied sang professional driver. Kung butang tabi may student permit man ang driver, pero dapat may upod nga professional driver. Kag kabay pa tani mga election ini sa iban na may mga gasugod palang drive nga walang taon tain, matter of seconds lang pwede madula ang tabo isang isa ka tao, lalo na sa driving. Pag hindi ta masunod ang mga safety rules, kag lalo na gid ang drinking while driving, sir. Sige. Police Major John Ganson, sir, thank you so much sa imong tiyempo sining hapon. Yes, sir. Thank you, sir. More power, sir. Action Reports, Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasingon. Action Radio. Mga ka-aksyon, nabatian si Police Major John Ganson, ang hepe sang Hinubaan PNP. Mayangot sa ning aksidente nga nagluntad dikto sa Banos sang Hinubaan. Kung sa rin duha ang patay, isa ang kritikal, mga ka-aksyon.
Ing aksidente dra nagluntad sa area sa barangay Asya sa Banwasang Hinubaan kung sa riin makaaksyon na ang driver minor de edad. Danlog ang dalan. Daw yara pa sa impluwensya sa makaulo bukid limno ng mga sakay. Plus wala pa sang suksok ng helmet. Kaya mo na yung problema kis ang resulta sinilaban-laban gid disgasya. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasinhon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Sa aton nga pagbalik, may isa pagit kita makaaksyon kay baloon nga detalye ining nagluntad nga aksidente na naman. Dito naman sa norte nga bahin sa probinsya, ambulanso kag traktura nagbungguan na yung mga kaaksyon. Pwerte daw ginpilo nga daw nagupi ang ambulans sa impact sing aksidente nga nagluntad mga kaaksyon. Dugay-dugay baluman naton, basing patol naton nakabot na sa area, isa man to ka-aksidente pagid ang ilang ginrespondihan sinigid mga hapon. Last pagid ang iba naton diri nga mga talamyabon sa ato naman nga Facebook Live. Kana to sa Hector Pangod sa dili gid lamang madugay. Pero sa ato mga ka-aksyon ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw, tubtub sa katubtuban. Dungan sa pagtugas ang Diyos ang kalibutan. Ang hardin sang Eden ginpahamtang na di Adan kag Eva. Amo ang duog ng pagigugma, ginpabatyag sa ilang. Pagigugma, matamis nga tinagkaagikan sa kasing-kasing. Sang isa sa mga nagahigugma. Pinasahi nga balatyago na ginbugay sa labing makagagahom sa iya gintuga. May himaya, may kasakit, may kapaslawan, may kadalagan. Apa nga labing dako nga gugma, aton matungkat gikan sa manatungdan nga nakaangkon umaangkon pa. Paagi sa ila, mensahe sa pagigugma. Nagkalain-lain nga kasaysayan sa pagigugma. Sang aton mga tagpalamati nga hatagan sang kabuhi sa tagsa kaadlaw. Mga kasaysayan nga nakahatag sa inspirasyon. Carbon capsule, gani madasig ni matunaw, hindi mahapdi sa tiyan, kagaton gilayon mabatsagan ang epekto sa pagpalikaw sa ato. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Kabaluman kita kung daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling nga, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulso. Pero hindi. As long nga nagtubo na siya sa tunog saran, as long nga ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro ka hambal ka lang, amo na wala ka hilig yan sa utan, mahilig ka sa utan, o kung masiling ka, kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag, diray, nalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga hamahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sa nilawas, mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. Masiling na, titawi, iyan sa mga may kwarta o tanon, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin, may-ari na tadao, halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la? Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pagid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amugin ang pinaka mga the best na ito nga masiling manami nga mga klase sang utan, kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit? Ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto. Pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang maayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha nga sustansya, di ba? Kay nga ang gusto nga pagluto sang utan, makakuha kita sang madamo nga sustansya nga hatag sa aton proteksyon batok sa mga masakit. Kaya ang utan, pangontra na mo. Na manami yung utan, pangontra sa sakit sa heart. Kung may problema, ikaw. Kung may heart problem, ikaw. Kung mataas ang imo blood pressure, may diabetes, ikaw. Kag ano pag Tita Wilma, kung may ginabatsyag ikaw nga masakit sa sulod sang imo tiyan, utan pinaka. Kag kung pala kaon ka man utan, makalikaw ka man sa balatian nga cancer, di ba? Kay suno man sa pagtuon nga nabasahin nato ng pagkaon sang nagakaigo nga utanon kag prutas adlaw-adlaw, makapahagan-hagan or makabuhin man sa pag-angkon sang cancer sang 3 to 10%.
At least bisan paano bala, may ara kita ginahatag sa aton lawas nga proteksyon batok sa kung ano nga balatian nga posible mag-aatake sa imo o kung balatian nga nagahalit na sa imo lawas. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Monday! Yes! Happy Monday! So sa aton nga balita, special action boy, are pag-istoryahan ta bala. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay noon nga nagadepende ang tono kung akig o kung hindi. Parehos na sila ya pero depende ni ang ang tono niya kung akig ka or hindi. Tuod yung magali, by the way, action doors, tuod yung magali, hindi man tuod. Hindi nga, tsakto ginahambal sa ako ni Mayor Mark Slen bala. Nga. Nya, lingkong Don Salvador bala, Mayor, daw kung saan nakakabig na naman nga daw Action Radio Country mo. Tama kami listeners da. Nya, huy, ako gani kadagar, da ko dayon, tiyan nag-text so, haran sa grupo. Ay, good morning. Nanda kay Mayor Mark Slin, dala Mark Slen. Gali, Mark Slin. Len. Mark Slen. Kasab. Balo ka, Mark Len. ang Marx na, alin sa kay Karl Marx, ang kay Lenin na siya mo, no? Sa Marx Len. Mark Len. Sige sa nga DSP. Yes, okay? good morning. Good morning. Sige sa aton balita, special action boy. Action boy, ang first example is ang arab lang salamat gid ha. Ano nga rin lahat mga tinaga sa Ilonggo? Mga tinaga sa Ilonggo nga parehos nga tinaga bala pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono. Okay. So, an action boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful Positive. kagid. Do ka very positive. Gid sa imo, do ka appreciative. Gid ba sa imo katama, black action boy. Nga do ka, kagid nagapasalamat. Kagid sa the Totoo, highest gid, level. from the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach, aw. Oo, alam mo from bullying. Lain na iya, utot na na. Ano na yung pasalamat? So, man action boy, do ka salamat gid ha. Pero kung negative naman, wow ha, salamat gid ha. Do ka mo na salamat gid ha. Tigalain na iya ang meaning. Di ba? Do ka sarcastic na, wow ha, salamat gid ha. Ba't sila nga hindi among ginimo mo? Salamat gid ha. Di ba? Ang kakabatian mo gid. Salamat gid ha, kay gamit mo ang kuhan ko pag uli mo, daw hindi na mo. Gani. Hindi salamat. Ikaw ka na pa salamat. Ang gamit mong heels ko, natako ng isa pagbalik mo. Ngayon nakita ko na action boy. Ginagamit mong heels ko pag abot niya daw, nang nubo ako ya. Gala. Wala. Heels ko, pero nagdubo ka. Tigil na natakon. So, next action boy, arang nanamian. Nanamian. Wow ha, nami no. Appreciative na. Wow ha, nami no. Positive way na. Ang isa yan. Negative. Wow ha, nami ino. Nakarap lang hulamon ko niya. Tapos hindi kayo paula. Mo ha, hindi ko yan nami ino. Suba, nakama na bala. Negative siya. Nami mo yan no. Nakama mo na. Pindi lang sa tono mo. Pindi lang sa tono. So, next action boy, arang i-compare sa amay or iloy. Kung may nahimo nga daw ka mayo ang bata, ay parehos kagid sa amay mo. Parehos kagid sa iloy mo. Pero kung negative, parehos kagid sa amay mo. Like mo kinali. Kasi kagid sa amay mo. Nagkakilabta ng amayaw. Kasi lang isang bata, nga sang amay ginilabtanaw. Nga daw si amay, ang amay mo gid ko. Ikaw gid mo, parehos kagid sa amay mo, parehos kumubunggo. Ang amay to yan, wala man to isang, wala masang labot. Ang bata yan, naghimo sa hindi amo. Ang amay daw nang itudlo, anong labot sa amay man. Usually, ang amay na bla. Amay. Kaya ka magsambal. Wala ka kinalis. Mag-amay ka. Kaya ka nangiloy ka magambal sa bata. Ang amay magambal sa bata daw si nanay mo gid ka. Kaya mapatian sa nanay, balda ka gid. Balda ka. Pero kung amay, okay lang. Ang amay kung sa maldos. Kadlaw lang na yan. Si tatay mo gid ka. Kalot-kalot na yung amay, kalot-kalot na sa mga. So, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Piri lang sa Action Radio. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, 5:35 na. Pabalik diri sa aton yung pagpangala diri sa Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. May nga po nandara kay Sir Harry Magluyan
naga-monitor sa kuno subong hapon. Amon din nga principal sa UNOR grades 11 and 12. Good afternoon man kay Sir David Chansay. Do kahapon pa ni nga pabatsag yung naga-monitor siya sa itong nga pagpangalagada. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. God bless everyone and keep safe. Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayad nga hapon dira sa imo kag sa tanan kuno nga membro sang ARB Energy Fans Club. Kag sa tanan nga residente sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Radio Philippines, Standard Time na 5:36 na. Ibalo na natin ng detalye ang report gikan naman sa Bacolod City Government Center. Vice Mayor Familiaran nagpasalamat mga kaaksyon sa kontribusyon sa mga konsihal na nagpangalagad sa idalom sang 10th Council dari man sa sangguniang panglungsod. Action Radio City Hall Report. Ang detalye sinipod naton kay Action Dale Salazar. Action Dale, mayang hapon. Action dyan, subong nga hapon na Hunyo 29, patigayon ang katapusan ng regular session na Sangkanda Council. Sa sangulang panglungsod dito sa Marsyudad sang Bacolod. 13 action dyan na mga konsehal ang present kainan sa session. Luwas kay Councilor Carl Lopez nga wala iya makatambong sa last session day sang konseho. So kainan, nagpasalamat rin si Bacolod Vice Mayor Elvin Familiaran sa contribution sa mga konsehal action dyan. Ilabi natin may duwa ka mga graduating councilors pag may kapin apat ya ka mga konsehal nga wala nangin madinalagon na nagdigad na may eleksyon na ginsahan ni Familiaran sa legislative action dyan ng departamento like ang mga resolution o dinansa ng ginaprobahan sa konseho, hindi lang ni achievement sa isa ka-individual, kundi achievement ini sang tanan, ilabi na natin ang sangulang panglungsod, isa ka collective body, kung ang desisyon sa isa, ginaprobahan sa tanan, mutsilingon, hindi lang ni resolution or ordinance sa isa, kundi achievement sang tanang member is sang City Council. Sabay naman sa executive, according kay Familiaran, dako man ang nabulig o contribution sang mga konsehal. Ilabi na nga ang mga kontrata, ang mga budget nagalabay man sa approval sang guniang panglungsod. Sa may councilors, Ana Marie Palermo, kag Wilson Jun Gabon Jr., ini sila nakatapos sa inasinitag tatlo ka mga 3 action dyan. Balik ini sila sa privado ka pangabuhi sa Attorney Palermo, mag-private practice bilang lawyer si Councilor Gamboa, padayunon sinaya kausa ilagna sa mga issues sang tubig kag-kuryente diri sa mga syudad sang Bacolod. Sino Action Dale ang apat gani nga wala nagdaog nga hindi makabalik? Ang apat si Councilors, Attorney Dindo Ramos, Attorney Archie Baribara, si Carl Lopez, kag si Bartolome Orola, Senior Action dyan. Pero nga wala ko si Councilor Carl Action Dale. Wala sa action dyan naka-mention diri ang wala diri sang igibalo no ang spiti kay makita man sa social media nga atuya sa Metro Manila si Councilor Carl Lopez kay si may bad niya siya nga mga business action na dyan nga ginaasikaso. Pero mayara man siya sang quorum sa katapusan nga sesyon. Ang mga makita natin nga bisan nga may mga nagkalalutos nga mga kandidato nagbigay nga may election present sila action dyan like si Attorney Dindo Ramos, si Attorney Archie Baribar, at si si Engineer Bartolome Orola, Senior Action dyan. Kalti kung ang next nga council, ang 11th council, may mga changes, may mga pagbago nga dapat lauman ng publiko, ilabi na sa mga committee chairmanship kung sino ang mag-auyat, madalida sa mga dalagko o kung major nga mga komitiba sa sangguniang panglungsod. Ari ang tingog ni Presiding Officer, si re-elected Vice Mayor LP de Familiaran. The moment we approved a proposal or a measure proposed by any member, collective effort na siya. So meaning, hindi lang na iya imoy achievement, iya na sa tanan. So tanan resolutions, ordinances that we pass, part ang all members of the Sanggunian. Accomplishments in executive. We are also part of it. Tanan nga from halin sa budget contract sa amon nag-agi. So no matter how little,
we are all part of progress. So to both of them, I think it's not the end, I think. Basi nagpahuway lang. Basi next election, wala naman na sila. To both of them, a little rest, keep safe. And again, thank you for your contributions at Ciudad San Bacolod. Dapat yan si Vice Mayor Alcida Familiara. Nabalita-gitan sa Bacolod City Hall, ginadalong sa inyo sa Santo. Aksyon, Dave Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Report. Afternoon edition. Nabatian mga ka-aksyon ang balita gikan sa Bacolod City Government Center upon kay Aksyon Dale Salazar. Personally ay salute ang tanan nga mga konsihal sa Bacolod, ilabi na nga bisan na luto sa nalikdang eleksyon, still they are present para tapuson ang iladring pagpangalagad kag ila obligasyon mga ka-aksyon. At least kay na bisan last session na nila, they are still present. In a person like Councilor Archie Baribar, Councilor Bart Orola, even Councilor Dindo Ramos, nila bisan man nagtapos na kami, bisan din na kami kabalik diri sa konseho, still they are also there. Kagapod na maka-aksyon, ari man nila keep si Councilor Gambo Wabla and Councilor Ana Marie Palermo nga ara manggapon bisan nga last term na nila, pagin tapos gid nila maka-aksyon tubtob sa last day sang ilang pagpangalagada. Action Radio Philippines, Standard Time na 5:42. Ibalon na lang ng detalye sa nagluntad naman mga ka-aksyon nga isa ka vehicular accident somewhere in northern portions ng Negros Occidental. Kung di ka magsala mga ka-aksyon sa area balasang Tuboso, no? I-check naton mga ka-aksyon ang detalye sa nipod naton ng aton nga mapisan nga correspondent. Aksyon Nelson Patenyo live dito sa norte nga bahin sang probinsya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye po natin Aksyon Nelson Patenyo, mayong hapon. Yes, Aksyon dyan, daw mahuya man ta ba? Para kabalo man sila nga among nagalik ang tirada mo da. Amo gani. Well, anyway, aksyon na dyan ang balita nga nagalabot sa aton igtalupang udagay-na ining vehicular accident nga ko na sa diin nag-imbulbar sang isa ka ambulance nga iya ka syudad sang Escalante kag ang kontra sini ang traktora. Okay. Aksyon na dyan nga ko na sa diin sa Maron ko na pilas lamang sa tiil ang naangkon sa biktima nga si Ernesto Pariñas, 52 anyos, residente ini siya sa Puro Palauto, barangay Balin na Tawak, syudad sang Escalante. Ini siya ang pasahero aksyon dyan sang isa ka ambulance sang syudad sang Escalante nga ginaman niyo ni Binhanilio Mariblanca, 64 anyos, sang Hacienda Cristobal, barangay Mabini, syudad sang Escalante. Ang impormasyon nga nakuha naton aksyon na dyan, gikan sa kaya Police Sergeant Cyrus Villarta, ginapahayag sini nga nadulaan sang kontrol ang driver sang ambulance, rason nga ini siya ang intentionally ginbunggo sa guma sang traktora ang ambulansya. Kay ang rason aksyon na dyan, madanlog ang dalan tungod ang lugar masaming ginaulanan kagabi, padayon ang pagulan kag suno pa sa Kabilyarta nga okay naman ang nasambit nga biktima kag fracture lamang sa tuo sini nga tiil matapos nga ni siya ang naipit sa transit mismo sang ambulance action dyan. Ang ambulansya, ang alin ini siya sa may Banwa sang Calatrava nga kung sa diin nagkuha ini sang oxygen tank nga dalon kung tani dira sa may syudad sang Escalante. Yaring kabahin aksyon dyan
sa pahayag ni Police Sergeant Cyrus Villarta, ang in charge ng nasambit iyang kaso. Actioners, medyo okay na ko na. Okay na ko. Actioners on. So ang moto action dyan, ang porsyon ng sa kabahin sa pahayag ni Police Sergeant Cyrus Villarta. Karon nabantayan naton sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio sa dugang naton nga interview ang notiya sa pagka-aksidente sa ambulansya sa syudad sang Escalante sa isa ka traktura nga natabo dira sa may National Road, Barangay San Jose, Banwa sang Tubuso. Action dyan. Okay. Report gikan diri sa may Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat sa report ni Action Nelson Pateño gikan dikto sa norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Further development may tanan sa sina nga aksidente maka-aksyon nga nagluntad. Mabatian sa pila ka man and public affairs program sang Action Radio Bacolod. Good afternoon lang kay Ma'am Marilu Varon. Good afternoon dra Ma'am Elvera Hilogo, Inday Blasa. Sir Bobby Munoz, good afternoon sir. Namaan na si Noro, ayawan ko. May nga po nakson dyan, ayawan sa kunuhulat sang signal. Sige lang ma'am, mo ginaang gakatabo, no? Roberto Heraposco Caraballo. Good afternoon, Action John. Monitor ko ng Hutuda. Oy, sa barangay Dumananda, may hapon sa inyo tanan. Kamusta ka mo dira, no? Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. Sir Jose Mongcal Torilla, may hapon. Jay Karam, may hapon dira sa inyo. Tamyoy lang ko si Nanay Oray sa may Hope Village sa barangay Kabatangan sa syudad sang Talisay. Ang iban, dugay naman. Action Reports, Afternoon Edition. Sa atong tanan nga mga kapabinan, kalalakinan, kagatunga-tungaan, hindi nyo gid pagkalibatan. Dapat sa And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamatiti kabaluman kita kun daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulso. Pero hindi. As long nga nagtubo na siya sa tunog saran, as long nga ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro ka hambal ka lang amo na wala ka hilig yan sa utan. Mahilig ka sa utan o kung masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, malang atake sang akong ginabatsyag, dira, inalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga mahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas, mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. Masiling na titawi, iyan sa mga may kwarta utan nun, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin, may-ari na tadao halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la? Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pa gid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amugin ang pinaka mga the best na ito nga masiling manami nga mga klase sang utan, kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit? Ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto. Pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang maayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na tida, wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha nga sustansya, di ba? Kay nga ang gusto nga pagluto sang utan, makakuha kita sang madamo nga sustansya nga hatag sa aton proteksyon batok sa mga masakit. Kaya ang utan, pangontra na mo, na manami yung utan, pangontra sa
sakit sa heart, kung may problema ikaw, kung may heart problem ikaw, kung mataas ang imo blood pressure, may diabetes ikaw, kag ano pag Tita Wilma, kung may ginabatsyag ikaw nga masakit sa sulod sang imo tiyan, utan pinaka. Kag kung pala kaon ka man utan, makalikaw ka man sa balatian nga cancer, di ba? Kay suno man sa pagtuon nga nabasahin nato ng pagkaon sang nagakaigo nga utanon kag prutas adlaw-adlaw, makapahagan-hagan or makabuhin man sa pag-angkon sang cancer sang 3 to 10%. At least bisan paano bala may ara kita ginahatag sa aton lawas nga proteksyon batok sa kung ano nga balatian nga posible mag-aatake sa imo o kung balatian nga nagahalit na sa imo lawas. Edition. Diri lang sa Aksyon Radio. Ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal food supplement capsule. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Stain McGurnfield, aka Nestor Segwa. Pwerte, ginagreet lang ko si Sir Harry Magluyan. Kinakabati sa kaginang agintamyaw ko sa Sir Harry Magluyan, ang principal sa UNOR grades 11 and 12 o kung senior high school dira. Great ako sa Sir Harry Naidlaw siguro kay Sir Harry, naligad lang kami nag-updanay dikto sa Don Salvador Benedicto. Naidlaw gid sa Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Tamaing hapon man kay Sir Ray Flores Barrioga. Good afternoon. Oy, kay Kagawad Imbong Jo Campos sa may barangay Maaw kay Kapitan Bito dira. Good afternoon sa inyo. Novi Magapan, mayang hapon sa Barangay Pandanon. Melily Oligo, good afternoon. And Ma'am Homa Lumina. Sige, this time, balo nato maka-aksyon ang balita nga natipon sa ato naman nga Patrol 2. Ato naman nga crosswind patulopod kita kay Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, come in. Action Zil? Dyan, pagka-open nato na subong si Pems Wilson Aguilar, ang investigator diri sa may Pulupandan. So, ato na ni Chikeron ang naguntada balang aksidente. So, open nato sa piyak na linya, Sir Aguilar, si Action Jana Diaz. Sir, paano gini-sir sa inyong investigation naguntad ini ang aksidente? Hello, mayong hapon na Action Jan Diaz. So, yes, sir. Good afternoon. Ang aksidente na sir natabo mga alas 40, may napabalot ako may aksidente kasi sa barangay Kusing Pulupandan. Along the highway sir, involved sang Toyota Hilux nga white. Okay. It number ya, ETL258. Ang isa ka Yamaha nga Aerox sir, nga 155. So natabusin ni sir, ang aton nga Hilux niya, halin siya sa Bacolod going south. Okay. Tapos atong Aerox nga Yamaha, ang driver, sir, ng babae nga 15 years old. May angkas nga 13 years old ang angkas siya. Pagadulit. So halin sila din sa Pulupandan, masulod sila sa National Highway sir. So ang ato niya nga Toyota, para siya sa right lane niya sir, sa inner lane na siya. So sukutubi ang motor to nga aero, sukutubi diri sa mga lead sa sa outer lane. Galing kay nag-one sa sir na overlap to siya sa sa center lane, ang motor nga na sa gaidan siya sa sa aton nga Hilux niya salakyan. So amo tong posang insidente. So amo to sir, ang duha ka biktima sir natumba, tapos amo na nag-serve sila sa opposite lane, tapos nag-sustain sila injury, pagindala sa kwansa sa Valladolid District Hospital. Tapos so ang ginpalo ako to gina sir sa hospital kay pagabot ko nakakuha na sa sang rescue na to, nadulong na to sa ospital. So mo to nga may advice ang doktor nga daw i-transfer dira sa Bacolod for further medical attention So agina sir, ang pamilya sang victims, sang duha to nga driver nga minors, kadang driver sing kuan owner sang sang owner sang kuan, ang owner sang
Hilux. Toyota Hilux to, sir. Nag-istorya na diri sa station mismo, sir. Kasi sila na kayo, gusto na istorya ang tagiya. Kad ang muna ang pamilya sa to. So, nag-agree na sila, sir, na mabuligay na lang sila. Pag hindi na sila bot, hindi na sila sa kakaso. So, ang riders ng Hilux subong, sir, ready subong sa akong ina-hold ko para sa, further investigation, mo man ang ilang vehicle na, sir. Pag mo man ang vehicle to nga motor, arin subong sa atong station, sir. Sige. Sir, wait lang gid, sir, ha? May pasudlo lang ko nga time check. Wait lang gid. Uy, 6 p.m. na. Umalis na si boss! Beer ko! Silingon, sir, balik dira sa imo. Minor injury lang man, sir, na angkon sa mga sakay sang salakyan, ang motorsiklo. Ang actually, sir, ang aton nga motorcycle, siguro, sir, dako damage to. Ang aton nga Hilux, ang damage yan sa headlight kaya sa right side portion. Ang motong nga daw ko, ang headlight lang siguro. Pero doon nalabot ang iyang radiator, so ginpabutong lang naman, sir. Dito kung tamon nga station, diri ng anay, hindi man ikadalagan. So, muna, muna subong, sir, dito sa mga station. How about, sir, antong idala sa ospital? Ano itong mga pilas nila, sir? Actually, sir, ang isa to nga driver, ang backrider to, sir, ginahambal tang tiya to, sir, nga may injury sa head injury, sir. So, amo to nga i-forward dira sa Bacolod, sa net CT scan, sir. Nagtabog, sir, or wala naman gid kalayo? According sa kwan, sir, sa aton nga witnesses ni, sir, samtang ang ina-occupy na Merlin, tibre, dasig yung nadlagan sa maslakyan, sir mo. So, nakibot sa, sir, ang rider sang aton nga Hilux, nga kadasig sa tapos gulpi lang to nagtindogin bakanya lang iyang lane. So, mo to na bungguan sila. According sa mga witnesses to nila, sir, doon naglupad ko na itong backrider. Tapos, doon nagkwanta sa, sir, nag-skid pa siya. Kaya sa piyak na lane, nag-overlap sa piyak na lane ang motor. Mas mayo na lang, sir, kay wise ang incoming vehicle nga nakasila. So, mas sana lang. Pero ang head injury, ang backrider nga 13-year-old, lalaki, babae, sir? Ang 13 years old, sir, bot natin na, sir, babae. Sir, mga estudyante, Ang 15 years old niya, sir, anong injury niya, sir? Ang 15 years old, sir, may mga injury to sa lawas siya, sir, kag sa mga gat-gat, sir, pero do conscious man to kagina, sir. Both sila, sir? Pero ang advice to sang kuhan nga, both diwa sila, doon dalong gidaguro, sir, sa Bacolod Hospital. Okay. Ano kanina, sir, exact nga barangay na, sir, sa may Bangga Crossing, sir? Bali, Barangay Crossing Pulupandan. Barangay Crossing Pulupandan. Sige. May rotunda, di ba, sir? May rotunda, sige. Agwa sila, Sir, ano kanina name na natin, sir? Police, ano kanina, sir? Police Executive Master Sergeant Wilson Aguilar, sir, sa Pulupandan ng PS. Sige. Sir Aguilar, thank you so much sa mga time. Thank you man, sir. Welcome. Action Zil? Action na dyan. So, live kita diri sa Maya Barangay Pulupandan. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time, +6 stress na. Action Radio. Lapaw na kita sa tiyempo mga ka-aksyon. Bago gilamang inyo nabatihan, ining live report sa aton nga Patrol 2, nagresponde sila sa isa ka vehicular accident dira sa Banwasang, Pulupandan. Dugang update development sa mga balita ba ka-aksyon. Ganatipon sa aton mga action unit reporters mabatihan sa pagpangalagad sa aksyon firing line kag sa pila ka man news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. For the meantime, nabatian ninyo ang kabugusan nga pagpangalagad sa atong ratuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Merkulis ito nga presentation Hunyo 29, tuig 2022. Salamat sa atong Patrol 2, atong Crossing Patrol. Naladra sa Barang Banwasang Pulupandan, Action Zil Minardo, back-to-back Action Papang Nixon Tahoma. Atong News Center, Action and Defensor Lisay. Dari sa atong Studio A, Master Control sa atong technical side. Upod nato ng pwersa na Action Henry Ispolgar, kag Action JM Baikina. Standby na sa masunod nga programa Action Balita Evening Edition o pagka Action Dale Salazar kag Action and Defensor Lisay. Kagkaroon for further development updates, commentary sa Action Firing Line na pod kita temporaryo kay Action Art Tayhupon. Sa kinaandan ako naman ang inyo alagad sa kahanginan. Ako naman si Action John Diaz na nagasaling ang katapos ng media mag-serbisyo sa inyo. Sa tion sang kalipay kasubo o kung kabudlayan man, hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines! Peace to the whole world! Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio!
May TC, ang alkaline nga vitamin C na pamatudan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May TC, nagaduli kini para makontrolar ang tanan nga allergies. Pinagi sa pagpanubos ang level sang histamine. Para sa epektibong kombinasyon, mag-inom sang May TC kag Santon Plus.